nabawi na kag napadala na sa Bureau of the Treasury isang Department of Justice ang kabilugan nga 841 million pesos nga ginapahayag nga kickback sa mga flood control projects. Suno sa ahensang ining kantidad ang ginbalik sang apat ka mga individual sa idalom sang Witness Protection Program. Pinakadako sa gihapon nga nabalik sa gobyerno ang halin kay anay DPWH Undersecretary Roberto Bernardo nga 500 million pesos. Ginsundan ini ni anay Bulacan District Engineer Henry Alcantara nga mayar ang ginbalik nga 181.4 million pesos. NCR District Engineer Gerardo Polenza nga 140 million kag sa construction trading owner Sally Santos nga 20 million. Nabaluan nga sa ikalimang State of the Nation address ni Presidente Marcos, iyagin punto nga ang tanan nga nabawi nga pondo halin sa anomalya sa flood control projects ang gilagyon nga ginbalik sa Bureau of Treasury. Nagapasalamat naman ang DOJ sa salig sang presidente kag nagpangako nga pagabulig sa Office of the Ombudsman agud masiguro nga mapasabat sa lagi ang mga responsable kag mabalik sa mga Pilipino ang nakuha nga mga pondo.